sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Afternoon edition. Aksyon Reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports. Afternoon edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:14 na Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Action Reports Afternoon Edition. Inyo ka aksyon Marlon Genovea, kamusta ang inyo sa ring pagsinalayo? Subong adlaw sang Miyerkules. Mga isa ka semana naman ang nakaligad sang magwaswas ang paghuganas sang super typhoon nga si Odette. Amay ilang tulog na lang mga kaaksyon. Amay 3 kaadlaw na lang Pasko na. Amay ara sang 10 kaadlaw naman tuwig 2022 na. Pero mas mayad lamang ini sa makatulog pa. Pero may ara sa bongya nga halos hindi na gani matulugan. Abangod sa ginasuprer nga halit sa nga puwerte ka porsado nga sa isang bagyo. December 22, 2021. Thanks God it's Wednesday. Ang inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Dari kita sabayan sa nga balita lokal, mga nagakandidato sa mabot nga eleksyon. Naugangay lamang sa mga uhong nga naginulhot. Naubuyog nga nagahapon sa bulag kag nausubay nga nagatipon sa kalamay. Surod-surod nga pagbisita sa nga pila ka mga matagas nga opisyal sa gobyerno. Incumbent man o kung hindi. Basta ang kalabanan nga nagabisita mga kaaksyon sa mga lugar nga hinalita ni Bagyo Odette. Nagapapili gid sa maabot nga eleksyon. Ang unang kinadtuan diri sa Negros Occidental, sunod sa Kabankalan. Nga magluwas lamang malapad-lapad ana sa Kupan City. Ang Kabankalan City, isa pa na sunod nga mayara sang manabo-nabo nga mga botante sa kada eleksyon. Pagabot sa probinsya, dala ang bulig, bugas sa kalanon. Iban pa nga mga kagamitan. Ano ba ang ulihing nga senaryo sa nagapadayon nga relief operation dari sa Negros Occidental? Ang pagkaon tubig kag elektrisidad 3 ini sa mga nagapanguna nga kinahanglanon sa ginatos kalibo ka mga tawo nga apektado sang bagyo. Amat-amat nga pagbangon sa madabo nga industriya. Amo ni subong ang natinguan sa pagsulod sang para sa pagsulod sang tuig 2022 ang COVID-19 puas na. Ang halit sang bagyo mahagan-hagan pa. Kag ang pangabuhi sa mga tao mabalik sa bisan medyo normal na lang. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Alas 5:17 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ano ba ginibas sa nga balita mga kaaksyon 35 ka mga fruit vendors gintugutan nga makabaligya sa Dalan Gonzaga dara sa may Plaza Publica. What? Oo, 35. Ka mga fruit vendors sa una, kung hindi na pwede dara sa may Dalan Gonzaga. Inang Dalan sa Gonzaga mga kaaksyon. Amo na da ang dalan sa unhan, ara ang Haladobon Tower. Tisubong may 35 ka mga fruit vendors Inpasugtan sila nga magbaligya sang prutas dara sa may Dalan Gonzaga sa plaza. Leksyon mo. Tantawan nyo ba na ang downtown area, bla? Hindi na halos, di na mausipanda ang
Kanamuon sa mga nagabiligya sa sidewalk na ho. Oh, ang leksyon mo. Karon kung di nyo na pagtugutan, karon base kon ipaagi kanila sa punta sang bullpen sa maabot nga eleksyon. Alas 5:18 sa Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Ari ang pagranda di sa mga sala-sala kag haras-haras ka mga tinuga. Hindi bantanan na. Pero mayara gina. Ay liwat ini nga masaksihan diri sa Bacolod. Ang adlaw nga Biyernes, bespera sang Pasko ang December 24. Kalabanan nagapulaw agud magsimba ka magsugalaw sa kadlawan sang mahal nga magkako. Nagapreparar sa mga marimis ka manamit nga mga pagkaon. Ang pabangkot diri sa Bacolod may curfew ayhan sa sining adlaw. Ang sabat simple lang wala. Pareho man ni nagligad nga tuwig besan pang ara nagaparehaw si COVID-19. Pero ang implementasyon sa nga curfew kanselado to. Ti subong amo-amo man ning matabo mga ka-aksyon ho. Man mayara sa executive order nga ginisyo si Mayor Bing nga nagasuspender sa curfew hours sa December 24 pati December 25. Apang pangabo sa December 26 Domingo, balik ang curfew. Ang curfew sa Bacolod nakasugod alas 11 sa gabi ha, hasta alas 4 sang gagahon. Gani, no gay pasabay. Hindi ka mo maghala ka pa astig-astig da. Ay base ka mo majakpatan sa nagaroving ng mga kapulisan. Ang inyo top-an base presuhan gid. Kung hindi presuhan, multahan. Paano masabi? Damo na sa namultahan Angkot pa si paano mo nasabi. Damo sa namultahan na sa curfew. Ang isa pa kapit sa ginakalipayan sa Taran. Ang December 31, bespera sa mga tuwig. Sa Bacolod ang curfew kansilado man. Gani enjoy! Kaon inom sa naot kinanta inom bayag. Pero dapat obdan sa paghalong. Kaya man na rin si COVID-19 sige hapon. Nagatika-tika sige hapon kag nagali-li sa tuntaran. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ano pagkinibas sa nga balita sa bahin naman sa Malita Nacional? Local Water Utilities Administration kon LOA may ipadala sila nga mobile water treatment facility sa mga lugar nga lubos na apektuhan sang Bagyo Odette kag nakadeklarar sang state of calamity. Oh my God! Wow! Di ba na good news obligasyon nila na. Ang purpose nila maka-aksyon agod makahatag sang tubig nga mahimo kag pwede mainom. Ang ginatawag nga drinkable water para hindi maghalaka ragawok kag surok-surok ang tiyan kung sang mainom nga tubig. Ang siling ni LOA Corporate Board Secretary Abner Malabanan. Ang equipment una ipadala sa syudad sang Butuan. May isa ka truck mga ka-aksyon serbi na sa mobile treatment facility. Pwede na mapatinlo Ang mapatinlo iya ang tubig halin sa nagalain-lain nga mga sources. Ginakuwaan sang tubig pareho sang bye-bye kagasubaan. Di may gintukod ang luwa nga Task Force Odette. Ginto nga ina sa anom ka mga teams, anom ka grupo, ipadala sa anom ka mga reyon nga mayara sa lugar nga nakadeklarar sang state of calamity. Kung mga lugar nga nagaproblema sa kakulang sa supply sa tubig subong, abaw, damo-damo daw, mapahaw-haw di karabaw gid ka daw. Halos taran nga hinalitan sang bagyo, apektado. Mayo man kay yara sang dugang nga bulig. Parehos sa may surat sa Kabanggalan. Nagaligan nga Domingo maka-aksyon sang ato sa ligang patulungan personal. Tubig ang nagapanguna to nga problema sa ila mga ka-aksyon. 522 alas 5:22 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kamusta ang sitwasyon sa pila ka mga lugar, partikular dari sa may downtown? Ang dalan subong dara sa downtown area. Amaning isa ka pulo problematic kung trapiko ang paghahambalan. Importante ang mabaluan. Sa ato sa mga ka-aksyon, labi sa mga yara sa nagaplano
nga magpangumpra pa sa downtown area sang Bacolod. Aksyon Radio. Observation report sa patrol with Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Kamusta Bacolod Subong? Please come in. Good afternoon, Aksyon Mark. Ag sa tanan naton nga mga ka-aksyon na balon gid sang malaba kag madamo nga pasensya. Kay man ang traffic diri sa syudad sang Bacolod hindi makuha na Aksyon Mark, hindi magwantahan kanano kalawig mo pasensya do maubos gid. Kay ang pagidaan kadamo pa sa mga pasaway, especially mga depasahero nga salakyan. Basta ang ulo kapahigad lang ang buli bala na. Wala lang sila labot o mahintukan. Yati kahugid ang pierde kay ti mo yung salakyan niya maggasgasan na magupi mo tapos sila yati bayad lang sila sa ila sininga sa tag-iya sang jeep. Pero sige lang kay inintindihan ta naman. Kag do medyo kung tarawon ta Aksyon Mar, look at the bright side na lang no. Kay nagligad na tuig, wala ta do ninit ang Disyembre. Katawhay sang dalanon, katawhay sang mga malls, katawhay sa mga balaligyaan at sige sang dalan especially sa diri sa Tubang sang San Sebastian Cathedral. Subong ni Aksyon Mark kay nakabato na 13th month, ang iban may 14th month, ang iban may 15th month. Di kadamo sila sang inugbakal. Kay diri yaw nagagupok gid sa Tubang sang San Sebastian Cathedral Aksyon Mark. Pero dapat kuan gini mabawi-bawi man ang sa diri sa aton sa Tubang di mga kids ko di kay ang Aksyon Mark ang do ka backside lang digaling renta nila by 5,000. December 6 to January 6, 25,000 ang renta. What? Ang sa aton sininga pamangko, tatlo ka cute. Mahal, no? Oo. Di nang area nga rin nakadalan? Sa Tubang, sang San Sebastian. Yan ang naga... Baligya, Isak bulan na sa? Oo, isa ka bulan, by 5,000. Ang do ka backside lang Aksyon Mark. Tiyak na istorya ta de. Tatlo kabilog yung kuha niya, 75,000. Isa ka bulan, ang baligya laman sa nila, tag-50. Tapos, palarios pa sila baligya sang tupad niya. Swertihan lang, kung dira mauna, pundo ang customer, kag magbakal sa niya sininga baligya. Kung wala, why giti, nagbakal sa gani rapper, di tag-15 piso. Kinayo, tasari po, di tag-pulo lang. Abi ma'am, 5 lang ginadaamon. Magdugan-duga pa ni Samon diri nga renta. Kay dira na sila Aksyon Mar Christmas, dira man New Year, sakripisyo nga ginatawag para sa ila sini nga negosyo. Subong man dito sa may likod na part, bali nagapalibot sa subong mo. Sa tubangan, sa simbahan, mga dry goods. Dito naman sa palibot, dito sa may kuan bala, lapit sa Landumon Tower, ara naman tong protasan. Sadya naman ni dugang pagid traffic sa downtown area. Kasi sa mga dalan, bala padulong malls, diri sa may SM, sa Ayala, labi na gid dito sa may Lockwest East, Circumferential Road. Diya pinagusto la, marang mo sininga kita sa lakit ng tapak. Kaya ko automatic, yan sa lakit tapak ng prino, how much more ang mga manual nga salakyan nga may clutch pa, no? Pero importante, di lang magpaisig ito, kakay ang ubra diraya, gagaw ang iban, gagaw ang isa, gagaw man ang isa, nagbungguanay sila kay gagaw sila nga duha. Ako na mudlay kay ang pagbungguanay na balabisan hintukanay lang, makadugang pa na sang bugat, sang dalagan, sang trapiko, mayo na lang. Nga ang iban, damo dan interaction mar mo, may pribado nga salakyan, may pasayro nga salakyan, may bike pa nga hindi naman kitaon ang ilasin nga bike lane, kay may mga tricycle man, may mga motor, ang iban na nyo dala nun, 2 lanes na smart, ikabudlay. Kung may mga nagapay-isog-isog, kag hindi ka hulat, hindi ka balo maghatag, hindi ka balo maghatag lugar, hindi ka balo magbakar, amo ng budlay kay dapat sa sininga Christmas, insendihanan kita tanan para go lang nang go. Swertihan na natin din ang Aksyon Mar. Ang problema ito dito mong traffic dito sa Southern Negros. Ang problema dito yung Aksyon Mar kadamo mga pagkaon, ang kuryente, especially ang budlay giti. Subong ang iban to, generator ang para makakuryente sila.
Tapos may ara kita na batian nga mga reklamo kag report man nga ang gasolina nagakaubos naman dito Action Mart. Budlay gyud ang iban may report isa ka bulan, 2 ka bulan antes matapos niyang o kun antes mabalik ang ila nga kuryente. That's why kinahanglan gyud sang bulig nag-launch ang Aksyon Radio Bacolod sang Operation Tulong kag kung sino dira may i-donate padala lang sa estasyon para makabulig dito sa Southern Negros nga apektuhan man sang bagyo Odette. Observation report halin sa patrol action in Genovea sa mga ka-aksyon. Din ka man sa Pinas, labuton ka sa ramon balita kang servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat alas 5:28 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ini nga bahin dala sa aton sa kaalwan sang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton gid masabing na rekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Hindi ka mo magpaulihis iban ang milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa aton, among inisang manunggal. Mansubong nga holiday season, Pasko ka bagong tuig. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad. Okay, ari na nga to sa mga nagpadala sa mensahe. Pero pasensya lagad kayong ang signal makakasyon, ang network, ang internet, connection. Nga ano gapon doon nagabalod nagabalod, nagasaka, on and off. No? Sige, Yvonne Boyso, good afternoon. Marlon, Dan Sherry, salamat Yvonne. Si Ana Sinuro, may hapon ako sa Marlon, thanks Lord, nakasurvive sang agwanta na miss ko ng aksyon da bago lang di sa Lacarluta ang electricity. Oh, may elektrisidad na sa Lacarluta City. Thank you Ana Sinuro. Shane Anthony, Aksyon Marlon. Good PM, watching live sa New Jersey, pa-shout out lang sa family Lipania. Thanks and Merry Christmas and God bless. Okay, thank you. Sa mga taga-Lagranhala, Kaluta, Pilar Compound, may hapon habal ni Ana Sinuro. Okay. Liza Joy, Ilon Amoroso, good afternoon. Salamat kid. Home Alumina. Good afternoon. In the Home Alumina, si Rochelle Fulgencio, Susana, thank you. Okay. Sige. Salamat kid. Sa gabanitor sa atos live stream. Thank you. Iba na, balikan ta naman dugay-dugaya. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry.
Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Eto po, tatandaan nyo.
Kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod
Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud Aksyon, boat accident, 64 ka mga tao nagkalamatay ito. Dito sa bayon sa northeastern Madagascar. Mayara sang ginpatigayon ng search operation. Kaya may ara sang 24 pa kaiban mga kaaksyon ang missing. 24 ka mga pasahero missing pero may 64 gid ang mga nagkalamatay. Mo nang gin-report sa Maritime Agency sa bunga Miyerkules mga kaaksyon. 50 ka mga survivors nakitaan. May nakaluwas, no? May 50 ka mga nakaluwas mo silingon ginatos ining pasahero siling sakayan pandagat ni mga kaaksyon ho. Ambal sa Maritime and the Riverport Agency, ining vessel ni isa ni kakargo ship nga waay ma-authorize. Bosalingon waay ni gintugutan nga mag-transport, magbiyahe, magpasakay sa mga pasahero kung magbiyahe. Ari ang isa dari sa taralupang doon. Kaya talupang dan dari mag-aksyon nga overloaded. Bosalingon sobra-sobra ang kanamoon sa pasahero kung pasakay sa ring sakayan nante mo gini. Ang tubig mag-aksyon, sige suloob sa tubig ang engine, ang makina sa sining sakayan gini. Base na sa investigasyon nga ginpatigayon mga kaaksyon. Lunes ang gabi mo, 138 ka mga persona ang ipasakay niyo on board sa sining sakayan na pandagat. Kung naglugdang, 64, 64 nagkalamatay, 24 ang missing, kag 50 ang nakaluwas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. May mga nagaluntad sa gyapon nga mga trahedyas ka baybayo, no? Sa sural sang Kabankalan to, trahedya man to, sunog, 3 to ka mga kabataan nagkalamatay. O pangamayoon talaga ang samtang nagahilapit ang pagtakob sa ring tuwig 2021. Way na sang hindi na ba lamang hawid bla? Way na sa mga trahedya, mga dalagko nga mga insidente nga nag-apekto sa pangabuhi sa tao. Way na sa mga daga bla nga kabuhi bla? Alas 5:46, Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Balik ka report sa patrol with Aksyon, Eden Abuso. Aksyon, Eden, sa detalye sang report, please come in. Aksyon, Mar, naglamot na sa 33 ang nirecord nga napatay nga ginalag sa tungod sa Bagyo Odette nga ginalagkapan sa 17 gikan sa Sipalay, 7 naman sa Kabankalan, 3 sa Moises Padilla, 2 sa Isabela, tag 1 sa San Carlos, kan Ganila Carlota kag Manapla. Samtang ginpaag naman ni NOPO spokesperson Lieutenant Abigail Donasco na may pulo pa ang missing kung niinpito ang sa Sipalay kag 3 sa Kabankalan. Naglamot naman si sa kagatos ang injured, samtang mayara pa sang 685 ka pamilya ang napabilin sa evacuation center sa Southern Negros. Balikalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Idebo sa mga ka-aksyon min naman sa Pinas. Labuton ka sa ngawang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Project. Ilang abahin dala sa aton sa kaluwan sang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon
halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis. Sa live stream sa mga nagpadala sang dugang sa nga mensahe. Okay, dire kita sa babaw. Alright, okay. Sige. Ang signal network gadula-dula pati data kabudlay. Okay, Georgia Gargasiran, mayong hapon ang Marlon. Condolence sa family Harcuello sa DSB La Carlota Hambal ni Ana Sinoro. Si Evelyn Pomosero, mayong hapon ang Marlon kag sa tarantaran nga naga-monitor. Merry Christmas everyone. Thank you. Dari sa La Carlota, hindi man taran may elektrisidad, amat-amat lang. Aran na si Milail Oligo, good afternoon. Live sa Bana Cafe, Barangay Tangob, Milail Oligo. Veronica Santillan, Manukan, hello ma'am. Veronica, thank you, mayang hapon. Okay, hambal di ana Sinoro, balaan may bagyo, ambot mga salawayon gid, mabiyahe gid. Moto sa Madagascar, nga naglugda nga barko. Alas 5:48, thank you. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa.
ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Pasko sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kagang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Diyos, sa pakatuig. Sabo pa rin magpinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagaling. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza. Tutok sa Aksyon Firing Line, alas 7, tubdo alas 9 sa aga. Nagasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Ako naman Aksyon na Marlon Genovea. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita ag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo publiko.